before ta mag-start, mga muyo kita sa pagpangayo naman sang kaalam kag paghangop nga nagikan sa aton nga Ginoo. Kay gibalo ko ako lang wala gid ako sang igo nga kasarang sini kung paano ko ma-share ang iyang pulong sa mga nagapamati sa nga tion. So let's pray. Amay nga dingit nun, Diyos nga labing balaan. Salamat naman Ginoo sa time nga ako makashare naman sa mga pulong. Kag nagkapangayo gid ako Ginoo sa imo sang pag-agiya. Hatagyan mo na ko Ginoo sang kaalam kag paghangop agod nga ma-share ko man kung ano bala ang buot silingon sang imong pulong nga akon nga pagadalon sa sining gabi. Ikaw na Lord ang maalam sa amon sa mga nagabiyo Ginoo, tandugan mo sa Ginoo nga kabay sila man hangpan man nila ang buot silingon sa imong pulong nga akon nga pagadalon karon. Ikaw na Lord ang maalam sa akon tungod ko wala ikaw, wala gid ako sa kasarang sa katanan Ginoo. Katanan Lord, ginabalik ko sa imo nga may dako kadayawan kapag pasalamat paagi sa imo bugtong anak nga sa Jesus nga among Ginoo. Amen. So, ang aton nga title sa aton nga topic sa sining gabi aton siya gintitulan nga kinahanglan ang espirituhanon nga paghanas. So dili ni siya amo na siya nga aton nga tigulo sa aton nga topic. Kag ang aton verse nga pamalandungan sa sining nga gabi aton ginkuha sa nahaunang Timoteo Kapitulo 4 versikulo 8 nga nagasiling, ang paghanas ang lawas may kapuslanan, pero sa tanan nga bagay papuslanon pagid ang espirituhanon nga paghanas tungod kay ini nagasaad sang kabuhi para sa karon kag sa palaabuton. So mula siya aton nga verse no nga pamalandungan sa nga tion. So sa liwat aton na siya ginkuha sa nahaunang Timoteo Kapitulo 4 versikulo 8 nga nagasiling, ang paghanas ang lawas may kapuslanan, pero sa tanan nga bagay mapuslanon pagid ang espirituhanon nga paghanas tungod kay ini nagasaad sang kabuhi para sa karon kag sa palaabuton. So ang aton nga paghanas may duwa ni siya may duwa ni siya ka paghanas nga physical kag paghanas nga spiritual or espirituhanon nga paghanas. Kay kung naton lang tawon, di ba ako nagahanas kita physical, gusto ta nga pabakuron aton nga lawas. Bilang isa ka tawo, kung may kita sang mga goal nga gusto malambot, gilabi na gid sa physical no. For example, gusto ta mag-engage sa mga trainings or mga sports. So need ta nga maghanas or magtuon, mag-train. So, tungod kay, for example na lang, kung gusto mag-intra sa swimming, kinahanglan mo mag-training. Kinahanglan mo magtuon kung paano ang step by step. Kay kung makabalo ka na, pwede ka naka-intra sa mga competitions. Or for example, may baha sa imong lugar, may masugata ka mga bagyo sa inyong pagbiyahe, malugdang ninyo sa kayan.
Kung kabalo ka maglangoy, kabalo ka kung paano ka maluwas, paano kung hindi ka makadto nga may mamalang duta, makapalagyo ka sa pag-anod sa tubig. So hindi lang gali nga maghanas kita sa aton nga physical, kundi nga mas lami pagid kung maghanas pagid kita sa aton nga espirituhanon nga aspeto sa kabuhi naton. Nami man kung naghanas kita physical, kasi syempre healthy ka, bakod ka, kung may bulaton ka, mahimo mo. Kaya syempre pag-unin mo lawas. Galing, hindi man pwede nga mahanas lang kita sa physical, kundi dapat sa espirituhanon man nga aspeto sa kabuhi naton. So paano bala kita magsiling kita, paano maghanas sa sa espirituhanon nga pagkabuhi naton. So di ba lang atong ginahimo sina nagatuon kita ilabi na gid sa pulong sa aton nga Ginoo. Nagabasa kita sang Bible, kaya ang Bible dira nakasulat ang tanan-tanan nga mga kamaturan na hanungod sa aton nga Ginoo. Sa Bible, nasulat ang iyang mga promises sa aton, nasulat kung paano kita makaangkon sa kaluwasan paagi sa aton nga Ginoo. So kung mamati lang ta sa mga ginamba sa aton, kag hindi ta magtuon, at asig man ta maabot sa aton ang time nga ma-confuse man ta. Pero kung kita nagatuon sa pulong sa aton Ginoo, mahibalaan naton kung ano ang kamuturan nga luyag niya nga ipalambot sa iya mga katawhan. Kaysa iya sa kasulatan sa Bible, ginambal diri gani sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 16 sa 17. Ginambal diri nga ang bilog nga kasulatan ginsulat paagi sa gahom sang Dios kag mapuslanon sa pagtudlo, sa pagsabdong, sa pagtadlong sa mga sala, kag sa paghanas sa matarong nga kabuhi, para ang tawo nga nagaalagad sa Dios matudloan sa paghimo sang tanan nga klase sang kaayuhan. So kung wala kita sang Bible nga tamdan, kung magsilig lang ta sa nang nakabati man ta sa mga pagpanudlo, may haragid nga time nga malibog aton ulo, or basi kung ara ka na sa saktong nimo nga alagyan, magtalang ka pa tungod kay kung wala ka nagahanas, kung wala ka nagatuon sang pulong sa aton Ginoo, madali kita nga matiplang, madali kita nga matayog. Bisan pa gani sa mga kabudlayan nga nagaabot sa kabuhi naton. Kay di bala kung mabasa naton sa Bible, ang pulong sa aton Ginoo naghambal gid sa aton nga ako nga kung magdangop ka mo sa akon, hindi ko ka mapapabayaan o kung bayaan. Kag ang pulong sa aton Ginoo naghahambal sa aton nga kung batunon naton, batunon naton si Kristo nga ang yabugtong anak nga aton nga manluluwas, kag aton nga makaangkon kita sang personal nga relasyon sa iya. Dami nagid ko ng aton sala aton nga inulusulan, makaangkon kita sang price nga nagikan sa aton nga Ginoo. Kaya nga aton Ginoo naghambal nga gintugyan niya sa ginatag niyang yabugtong anak, agod nga ang sinuman nga
magtuo sa kay Kristo, ang sinuman nga magkilala bilang iya manluluwas, hindi na mawala kundi makaangkon sa kabuhi nga wala sing katapusan. So kung wala ta nagabasa sa Bible, kung di ta na magtuon, hindi ta na makita ang mga kamatuoran nga amo sina. Kag hindi kita makaangkon sang langit doon nga kaalam. Kag kung kita nagatuon na sang pulong sa aton Ginoo, dapat ang aton natunan aton na siya nga i-practice. Aton man na siya nga kung magato na siya bilang nga i-perform. Ang isa ka Kristohanon nga nakahibalo sang pulong sa aton Ginoo, mayara kita nga mga katungdanan nga dapat aton nina nga i-share sa iya mga katawhan. Tungod kay ang Bible nagsiling nga lakat kamo kag ibantala ang maayong balita sa bugos nga kalibutan. So kung nagtuon na ta nagtuon nga wala ta na gina practice, wala ta man nga gina perform, maabot ang time nga malipatan na siya naton, or maabot ang time nga hindi ta kabalo kung ano tong aton gintunan. Kaya ang pagtuon sang pulong sang aton nga Ginoo, sige mo. Wala sang katapusan nga pagtuon. Kaya ang buang mo nang gusto sa aton Ginoo nga dapat mahibaluan naton kung ano ang mga kamatuoran nga nasulat sa balaan niya kasulatan. Nga ginsulat sa aton nga Ginoo, ginpasulat niya sa mga tao nga guided man sang Holy Spirit. Kag kung kita nagapadayon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, sama damat makaangkon kita sang kaalam nga langit nun. Nga amoy na aton nga magamit sa pagbantala sa iyang maayong balita. Kag di bala ako nagatuon ta sang pulong sa aton Ginoo, ginambal man dira nga dapat siya nga aton nga unahon. Di kung wala ta nagtuon sina sa nga pulong, mawili kita sa iya sang kalibutan. Ayhan, agyan ta sa mga unos, grabe naton ng mga reklamo. So, amoy na nga hindi lang physical kita dapat nga maghanas, kundi nga himuon taman ang paghanas sa aton nga espirituhanon nga pagkabuhi. Kaya hindi man na pwede nga bakod aton physical, ang aton nga espiritual naman nga pagkabuhi, maluya. Dapat kung pwede, patas ang sila nga duwa. Kaya di man pwede nga bakod ka man spiritual, luya ka man sa imong lawas, kaya di mo man mahimo ang gusto nga pahimo sa aton nga Ginoo. Hindi ta mahimo nga mag-share sa iyang mga balita. So paano ita kung makashare sa iyang balita nga naton hatunan kung hindi kita baskog, hindi kita kalakat, kung dalan ta sa sakahigad, kag hindi man tabi makahambal o kung makahulag. So mo na nga hindi lang dapat ang aton lawas ang aton nga pabakuron kag atipanon, kundi maski man ang aton nga espirituhanon nga pagkabuhi. Kaya kung aton nang himuon, kung batayon kita nga nagatuon, kada kapamati isang pulong sa aton Ginoo, labi na gid ko ng Holy Spirit ari na sa aton, makabatya kita sa excitement. Nga kung for example, makabati kita sa mga Bible studies, makabati kita sa mga pagpanudlo, mabalanta kung bala santo sa aton nga nabasahan ang ginatudlo o kung hindi. Kaya may alaman nga pagpanudlo nga lang mo nga simple lang ilang himuon. Kumbaga wala bala na dala nga dapat kung gusto ta nga mag-angkon sa relasyon sa aton nga Ginoo, sa aton nga amay, dapat batunon ta sa Kristo nga aton nga manluluwas. Unahon tagid permi ang iyang ginarian, pangayuan ta sa iya ang sa patawad ang aton mga sala nga nahimo nga hindi nakapahamuot sa mata sa aton nga Ginoo. So
di ba muna siya dapat amo na siya mga kamatuoran nga kung wala kita nagabasa sang Bible kag kung wala kita nagatuon hindi na siya naton makita. Kag kung makita man na naton kag kung hindi bakod ang aton nga pagtuon sang pulong sa aton Ginoo, maabot ang panahon nga magabot ang kaluya sa aton nga basi wata kabalo matiplang kita kaysa sininya kalibutan damo na gid sang mga tawo nga nagasugid sang pulong sa aton Ginoo. Kag kung kita nagatuon sa pulong sa Ginoo, manotis naton nga sa katapamati ito sang iyang pulong nagamag-alang aton nga balatsagon. Kag makabatsyag ito sang kalipay kung ginapasulod naton ang pulong sa aton Ginoo sa aton nga mga tagipusoon. Kag ang aton Ginoo ihatagin na sa aton ang aton nga mga handom, aton nga mga gusto, labi na gid ko ng aton nga mga ginahimo para sa ikahamuot sa aton nga Ginoo. So ginambal ganit din no sa Psalms 37 verse 4. Ginambal din nga pangita ang imo kalipay sa Ginoo kag ihatag niya sa imo ang imo ginahandom. So kung handom mo mag-share sang pulong sang Ginoo tungod kay nakatuon ka na kag nakahibalo ka na, pangitaon naman naton ang aton kalipay sa aton Ginoo. Dapat ano man ang aton nga ginahimo meron kita sang kalipay. So nga abala nga kinahanglan naton nga tuon sang pulong sang aton nga Ginoo. Agod mahibaloan naton ang mga kamatuoran kag maangko naton ang langitnon nga kaalam. So kanami no kung kita gali magtuon sang pulong sang Ginoo, kung kita padayon nga paghanas sang iya nga pulong, maangko naton ang langitnon nga kaalam kag mahibala naton ang kamatuoran. So mumala na siya mumala gusto sang aton Ginoo sa aton nga kung nagahanas kita sa aton nga physical dapat hindi man kita maguntat sa paghanas sang aton nga espirituhanon nga pagkabuhi. Kay kung hanas na ikaw kag kahibalo ka na sang pulong sang Ginoo, nahibaloan mo na ang mga hindi gusto nga ipahimo sang Ginoo sa aton, ang hindi niya gusto nga obrahon naton. Mismo sa kabuhi nimo makita na sang tawo nga naglain na ang imo nga pangginawi, naglain na ang imo nga bisan sa imo paghambal lain na. So amay na aton nga pasalamatan no nga kita nakapamati sang pulong sang aton Ginoo samtang may panahon pa. Kay maabot ang panahon nga ang pulong sang aton Ginoo hindi na siya naton mabatian kay takpan na ining nga pulong. Kaya na siling na may mga lugar na gani nga hindi na gusto nga i-proclaim nga si Jesus Christ ang matuod nga Misaya. May nagahambal nga hindi pa kuno si Jesus Christ ang matuod nga Misaya kay may maabot pagid kuno nga amo gid siyang tuod nga Misaya. Kay kung wala ka nakabasa sang pulong sang Ginoo, basi kung mapati ka man nga tuod na. Labi na gid ko nang nagahambal, nablang daw convincing pamatian. Pero kung kabalo ka sang pulong sang Ginoo, kabalo ka na kuno nang matuod, mabalaan mo nga hindi hustong iya nga ginahambal. Tuod kay si Jesus Christ lang gid ang solo nga Misaya nga nag-abot diri sa aton kalibutan. Kung managaling siguro nagapangita pagid sila siguro sang pagid sang buhi nga pamatuod nga sa Kristo amo ang matuod nga Misaya. Kay bisan pagani sa mga email ginabawal na nila sa nga mag-email sang pulong sa Ginoo. So wala ko kabalo kung napasa na nilang
ilang alay sina kaya mo na siya akon nga nabatian nga hindi sila gusto nga isugid ang sugid nga sa Jesus Christ amo ang aton nga Mesaya nga nag-abot nga nagpalansang sa krus, napatay, ginlubong kag nabanhaw kag nagkayab sa langit kag lingkod sa kaupod sa aton nga Ginoo. So kung hindi kita wala ta kabalo sina sa kamatuoran nga na ayhan mapati kita sa mapati kita sina sa ila nga basi pa man no siguro mamo na sa pinsar ta nga basi tuod nga mayara pagid nga maabot pero ang matuod amo na to siya ang nagtubos sa aton mga sala ang nagbayad sa aton nga sala kag liwat naghatag sa aton sang kaangtanan nga makabalik kita sa luyo sa aton nga Ginoo. Kay kung maalam na kita sa pulong sang Ginoo, sigurado gid nga hindi na kita madaya, hindi na kita matiplang kag mangin pabakod ang aton nga pundasyon sang aton nga pagtuo. Tungod na kamatuoran, nahibaloan na naton. Tungod sa aton pagtuon, nakilala naton si Kristo. Nahibaloan naton ang plano kag ang katuyuan sa aton nga Ginoo. Plano nga gintago, subong ginpahayag na. Nga ang kamatuoran ngini nga hindi lang ang mga pinili sa aton Ginoo amo ang maluwas. Kundi bisan kita nga mga nabilong sa mga sa mga hindi pinili sa aton Ginoo. As long as nagbaton ikaw kita kay Kristo, aton nga personal nga maluluwas, ginimo ta siya nga sentro sa aton kabuhi, ginsurrender ta sa Ginoo ang tanan, kag gintuhan ta siya nga amo gina siya nga aton nga maluluwas. So amo na siya no ang mga kamatuoran nga hindi na to mabalaan kung wala kita nagtuon sa pulong sa Ginoo. Nabalang kung nagsadig lang ta sa ginahambal sa aton, asa nagdako kita kung wala kita mismo nangita sa paagi nga makatuon sa pulong sa Ginoo. Ayhan magapabilin kita sa aton nga mga naandan. Nga kamatuoran gali amo nga kun batunon ta lang si Jesus Christ nga aton nga maluluwas nga amo nagtubos ang katubos sa aton. Ginatag niya ang kabuhi para sa aton no lamang mabayaran lang aton nga sala dito sa atubangan sa aton amay kag sa liwat siya naghatag sang pamaagi nga liwat makaangkon kita sang kaangtanan sa aton nga Ginoo. Kag liwat makita naton kung ano kamahigugmao ng aton Ginoo sa aton. Amo nga kag sa aton pagid nga pagtuon no makita taman kung anong gugma niya sa aton nga bisan ano pa kalaot dili isang tawo sa gihapon kung kita naga-admit lang sa sala sa aton mga sala sa tubangan sa aton Ginoo. Ang Ginoo handa magpatawad sa aton kung ginahimo ta nga sincero kag tinagipusoon ang paghinulusulo sa aton mga sala, ang pagtalikod sa aton nga mga nakaanda na ginahimo at kung himuon ta na magakalipay ginang aton nga Ginoo sa aton. So nga ako mismo personally kapasalamat ako nga nakabati ako sang pulong sa aton nga Ginoo kag ako mismo nakabasa sa iyang mga pulong kag may mga nabatian man ko mga nagatudlo man sang una. Siling ko kung ayhan kung wala ko nagbasa pagid sang Bible, kung wala pagid ko nangita pagid sang way, kung wala pagid ang kaundan sang Bible, ang ini mga kamatuoran ay wala ko nakita. So hopefully nga mangin reminder ni sa aton tanan no, nga hindi lang physical ang aton nga hanason kundi bisan pa man ang aton nga espirituhanon nga pagkabuhi. Kag
Kung himuon ta na nga pati nga aton nga spiritual nga pagkabuhi, aton nga hanason, paagi sa pagtuon, pagbasa sang pulong sa aton nga Ginoo. Kag paagi man sa pag-share sa iya nga pulong no, kay syempre aton man ang katungdanan nga isugid naton sa mga katawhan niya ang iya nga pulong. So kung himuon ta na, makahatag kita sang kahamuot sa tubangan sa aton nga Ginoo. Kag ang aton Ginoo magakalipay gid sa aton nga gintuman naton ang iya ginhambal sa balaan nga kasulatan sa Bible nga dapat bilang isa ka anak na sa aton nga Ginoo, dapat kita magasugid man sa iyang mga balita kung ano bala ang matuod, kung paano bala naton maangkon ang kaluwasan. Nga ang kaluwasan aragid lang sa Ginoong Kristo nga iyabug tong anak nga among iya gipadala sa aton diri sa kalibutan. So, salamat gid no sa tanan-tanan nga nagupod ka nagpamati sa aton sa siningation no. So, hopefully nga nakakuha kita sang lesson kag reminder sa aton nga pamanandungan nga verse sa sining nga gabi nga dapat pasalabihon naton ang mas pasalabihon naton ang paghanas o kung ang pagtuon sang pulong sa aton Ginoo, kay ini dako gid ang mabulig sa aton, ilabi na sa mga unos, sa mga pagtilaw nga nagaabot sa kabuhi naton. Nga ay hanos ang una kung kita kasami naton nga pamangkot, Lord nga nagamo sina. Kung kita nakatuon sa pulong sa Ginoo, mahangpa naton nga ini ginhimo sa aton Ginoo nga mga trial sa aton. Gintugutan sa Ginoo nga magkalataboy na sa kabuhi naton. Tungod luyag niya nga makita naton nga mayara siya nga lesson nga ibilin para sa aton kag matilawan kita niya. Kag mahibaluan man naton kung diin kita asta nga magpabilin bala kita sa pag-upod sa aton nga Ginoo, magpabilin bala kita sa pagpangalaga sa aton nga Ginoo, o kung sa gamay nga butang nga maagya naton, manginbuhi na kita sa pagkapyot sa kamot sa aton nga Ginoo. So before ko mag-end, sa liwat ang aton nga verse aton nga to ginkuha sa nahaunang Timoteo Kapitulo 4 versikulo 8 nga nagasiling, ang paghanas ang lawas may kapuslanan, pero sa tanan nga bagay kapuslanon pagid ang espirituhanon nga paghanas, tungod kay ini nagasaad sa kabuhi para sa karon kag sa palaaboton. So takpan nato ang aton nga nahilkoton sa sinagabi pagi sa aton nga pagpangamuyo. Father in heaven Ginoo, salamat gid sa lesson nga imo ginbilin sa amon, sa reminder sa amon nga dapat mas masalabiyon gali namon ang paghanas sang imong pulong kaini nagasaad sa amon sang amon nga sa imong mga sa amon kabuhi, nagasaad sa amon sa imong mga ginhambal nga makabulig ini sa amon kag magamit namon sa pagkabuhi namon sa matag adlaw nga tanan. Kag kun kami magpadayon sa pagtuon sa imong pulong, sa pagsunod sa imong mga will para sa amon, kun kami magpabilin lang sa imo, maangko namon sa pinakaadlaw ang imo nga padya nga nagahulat sa amon, ang kabuhi nga wala sing katapusan, ang kalipay sa imo luyo nga wala sing katapusan, kag ang kalinong sa imo nga imo ihatag sa amon nga wala man sa katapusan. Ikaw na Lord ang maalam sini sa amon tanan, labi na gid sa mga viewers kag mag-view pa sa sini nga amon nga pag-share sa mga pulong. Ikaw man Lord ang magtandog sa ila mga hunahuna katag pusoon nga pabilin ang ining pulong sa ila, kag ila man ini nga mangin gabay sa ila nga journey sa ibabaw sining kalibutan. I-bless man Ginoo ang mga viewers Ginoo, tagay man sila Ginoo sa ilang mga needs,
ilang maayong lawas sa mga tagadlaw nga tanan. Subong man Ginoo, gina-bless, ginapangamuyo ko man sa matubangan, i-bless mo man Ginoo ang panimalay ni Brother Vic. Tagay man sila Ginoo sa ilang mga panginahanglanon sa mga tagadlaw nga tanan, tagay man sila Ginoo sa mayong lawas. Kag magapadayon si Brother Vic ang iya bugos nga pamilya sa pag-alagad sa imo. Subong man Ginoo sa panimalay ni Sister Alma, i-bless man sila Ginoo, tagay man sila Ginoo sa ilang mga needs sa matag adlaw. Pagkabay nga mangin magpadayon man siya Ginoo sa gyapon sa pagpangalagad sa imo. Kagsubong man sa kay Brother Rome, tagay man sila Ginoo sang kinahanglanon sa matag adlaw sang mayong lawas. Kag kabay pa Ginoo nga kami tanan, tagaan mo man Ginoo sang kusog kagabakod. Agud anuman nga mga pagtilaw, mga uno sa kabuhi namon. Sa gihapon, magapadayon kami Ginoo sa pag-share sa mga pulong. Kabay nga ang mga kabudlayan nga among ginagyan, hindi ni maging upang agud nga masangyaw ang imong nga maing balita nga luyag nga ipaabot sa imong mga katawhan. Ikaw na Lord ang mahibalo sa amon. Sa amon ka Ginoo magpahuway sa nga gabi. Updi man kami Ginoo, good was kami naman makabugtaw nga may kusog kabagatubang sa mga panimag-o naman Ginoo nga magpaghangkat sa amon kabuhi Ginoo. Dito lang Ginoo, balik ko gid sa imo ang dako ang kadayawan, ang kahimayaan, pagpasalamat pagi sa imo bugto nga anak nga si Jesus nga amon Ginoo, nga amon personal nga amon luluwas. Amen. So, madamogid nga salamat Sister Joy sa mensahe sa aton niya Ginoo sa nga gabi. Madamo man nga salamat sa tanan nga naga-view sa isang kaluwasan no. So, padayon lang gid kita no sa pagpamati sa pulong sa aton niya Ginoo. Kay ang tao hindi lang mabuhi sa tinapay kundi sa pulong man sa aton nga Ginoo. So, madamo gid nga salamat sa inyo kag mayong gabi sa tanan.